Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang concept sang pagbakuna sang mothers against COVID is that para maproteksyonan ang mother mismo kay grabe ang complications sang COVID sa mga gabusong mo kag in a way makahatag man protection sa ilang nga lapsag nga inog bata pa lang. Parehas mula sang tetanus nga vaccine, tetanus vaccine ang mother para may protection siya pag ang baby niya against tetanus kung magbata na siya. So, mo man ang purpose ng pag-vaccinate sang COVID against pag-vaccinate sa COVID sa mga mothers. Ang ara sa mga research subong is that sa mga mothers na nabakunahan against COVID, may antibodies sila sa dugo nila against COVID. Amo na ang na-find out sa research. Pero in terms of protection sa baby, wala pa sang direct din nga research ang gahambal nga kung vaccinated si mommy, protected ang baby. Pero ang theoretically, in terms of the concept ng vaccination, pareho lang. So, we would expect nga kung may protection ng mother sa vaccine against COVID, mapasa niya man ini sa baby niya.